Nagalabot sa tubtub-liog kagang iba naman tubtub-hawak ang kataason sang tubig baha sa pila ka area sang Iloilo City kagabi. Natabo ini bangod sa mabaskog nga pagulan tubtob alas 4 kaina sang kaagahon. Nagauntat-untat parang pagulan ang pangdako ang volume sang tubig nga ginabubo. Nakalabot ang Iloilo City kagang kaiping nga mga banwa sa red warning alas 11 kagabi kag alas 2 sa kaagahon. Ang red warning among pinakamataas nga warning nga ginapagwa sang Pag-asa kung may maraing nga tiempo. Pila sa mga residente nagkinahanglan na sang rescue. May iban nga nagkalabasan na ang gamit sa sulod mismo sang balay. May mga nagkalatumbang nga mga appliances kang isang refrigerator. Kag may iba naman nga nahulan, pating namatyan bangod sa mataas nga tubig. Sa Mega World Feeder 4 sang More Power, 4 ka oras ang ginlawig sang emergency power interruption. Nagsugod ang brownout sang 33 minutos makiligad sa alas 9 kagabi kag nabalik pa sa una na sa kaagahon. Sunod sa More Power, ginkinahanglan nga i-restore ang primary wire down kasunod sang pag-igos ang kilat sa power line sa Mandurriao kadungan sang pagbubo sang mamunog nga ulan sa syudad.